Mapusabalayan naman ang pagpanguna sa Benilde Blazers sa team standings sa NCAA Season 100 Men's Basketball Tournament. Ini matapos nga nalutsan sa Blazers ang San Sebastian Golden Stags sa overtime sa score nga 96-94 sampang nagapatigayon o kunang hampang ipatigayon sa Phil Oil Eco Oil Center subungad daw. Ang Blazers ang ipangunahan ni Winston Inot nga may 23 points kag 8 rebounds. Sa karon, may 6 na kadaog kag 1 ka pierde ang Blazers. Nahulog naman sa pang-ulihi nga pwesto ang Golden Stags nga may 2-6 win-loss record. Sa second game ginlutos, sa Beda Red Lions ang Letran Knights sa scoring ng 66-64. Samtang, bantayan naman alas 12 buwas sa uto ang kampang sa tunga sa Mabuang Cardinals kag Arellano Chiefs. Ini ang pagasundan sa enkwentro sa tunga sa LTU Pirates kag Perpetual Altas alas 12:30 sa hapon. Ang hinampang live nga malantaw sa Heart of Asia kag sa streaming sa social media pages sa GMA Sports kag NCAA Philippines.